Okay, so sa liwat, isa ka mayong aga, mayong ugto, kag mayong hapon sa aton nga mga televiewers. Diri sa aton programa, Bugkos ang Katawhan, Bugkos Bacolodnon, Kidlat TV Online. So, Abril, subong 20, 2021, kahapon nga adlaw, dako gid nga pasensya kung pasaylo kay tungod nga wala akong nakahingagaw sa aton nga programa. Gin-replay lang ini naton ang aton nga episode sa nagligad nga semana. Kay may isa ko ka importante nga meeting nga tambungan, imbitado kita sa amo nga meeting. Kag nauluadlawan ang aton nga meeting kalawig sang amon nga ginsigalanunan. Amon na kun gaan naulihi ako. Gustuhon ko man kung tani nga makahingagaw sa atong programa apang subol gid kaayo sa oras. Anyway, sa sini nga adlaw, tugutan nyo ko nga mag-take up sang amo nga topiko sa liwat ini nga parte sa pagpangutod sang kahoy, part 2. I-take up ko ina karon dugay-dugay, siguro half of my time will be discuss in naton apang subong adlaw banwa. Gusto ko lang ipabalo sa aton nga mga televiewers nga imbitado ako sa nagligad nga adlaw man, Sabado nga adlaw siguro to, inibla sa programa sang tingog mo, tukibon ko singing contest, no? Kasadya isa ka contest nga kung sa diin ang mga maayob lang magkanta ginapakanta na sila. Kag sang sana nga adlaw banwa, finals na ato ang hiwat na to ang mga finals kay tungod nga gin-us-us nila ang mga finals kay tungod nga sa sining COVID. So siling sang sponsor nga mo si Engineer Abby Hilbor, tinguwaan nga ibalik ina nila ang mga pa-contest sa dason nga mga binulan December. Bata amoy na ang plano gid banwa. Diri sa may RPN DYKV live ato 14.0 kHz sa programa ni amigo ta Ray Alejandrino. So imbitado kita. Amuning ang programa ni Ray adlaw-adlaw tingog sang pumuluyo, sadya-sadya sa Radyo Ronda. Kag sa amo banwa nga event, wala labot of course ang major sponsor nga amo si Engineer Abby Hilbor, presidente sang mga Contractors Association diri sa Negros Occidental. Ang nagtambong kag nagtungko man West kung judge sa among pa-contest amo si Philippine National Police Provincial Director Colonel Palke, no? Upod man kag of course sa amo man event upod man si Ma'am Miss Token Lizares kag iban pa, no? So gapasalamat kita sa imbitasyon nga ginhatag sa aton. Una bes si Engineer Abby Hilbor, ang among main sponsor sa among event, kag of course ang aton nga host sa among palagwaon adlaw-adlaw diri sa may RPN DYKB, Mr. Ray Alejandrino. So salamat gid, no? Nag-enjoy gid ko. Now ikaduha banwa, imbitado man ako sang nagligad nga adlaw ining grupo sang Akbayan Party List. Nagiwat sila sang youth orientation dira sa may Lopisaina Elementary School. Gupod ko amo si Barangay Kagawad sang Barangay 29, amigo ko sadto anay pa Kagawad Grid Alila. Kaga upod sang ilang SK chairman nga amo si Noel, no? Ang SK chairman sang Barangay 29 nga amo si Noel Digomon, no? Amo to ang orientation seminar para sa aton nga mga pamatan-on paagi sa Akbayan Party List, no? So salamat gid sa liwat sang amo nga imbitasyon.
banwa nagalapta subong ha, nagalapta kag naga-viral subong. Ini bilang ginatawag naton nga community anong tawag sinin nila? Community pantry, no? Naga-viral subong. Kag ginsuguran gali ni banwa, no? Base sa akon nga nabasahan kag ginalang, ginsuguran ini sa isa ka community o kung komunidad dira sa may Quezon City. Dira sa may dalan gid Maginhawa Street, no? Nagsugod din sila nga kung sa diin ang tuyo sini banwa kundi magahatag bala kita sang jutay naton nga ikasarang kag ibutang ini nila sa isa ka lamisa inada daw kubo-kubo abi gami nga kubo-kubo. Nakita ko sa picture nga ang among bulutangan nila is made of bamboo. May made of obra sa mga kawayan kay ginmay pamutang inada sila, no? Nga kung sa diin ang konsepto banwa kanami gid kaayo. Magbigay batay sa kakayahan, butang mo da ang gusto nga magbutang, babasi abi sa imo lang niya nga masarangan, kag magkuha ka lang niya batay sa imo nga pangangailangan. So kuha ka da, pudyot ka da, libre. Batay lang sa imo yang nga kinahanglan sa among adlaw. So kanami kayo sang konsepto ang nagsugod sini si Miss Non sa Maginhawa Street, Quezon City. Ang subo lang kayo banwa, amutong hambal bala, simple act of kindness. Dira banwa na pamatud-an nga may ara sa gihapon nga nagapati kung nagalaom sining ginatawag naton nga humanity, no? A simple act of kindness, take what you need, kag nagapakita nga faith in humanity. Apang banwa may ibang kita kautod nga daw namot man ako nga nag-viral man. Ang una nga namutan ko, pero let me allow me nga pabalo sa aton nga mga utod nga ginuntat ini anay temporarily, no? Sang among persona nga si Miss Non, kay would you believe banwa nga I don't know for what reason, sa ano nga rason, no? Nga gin profiling ini sila ang among mga organizers kag gin pauntat tungod sa akusasyon over the red tagging issue, no? Base ni banwa sa direktiba sang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Nasubuan lang ako banwa ha nga ang ini nga movement o ini nga programa ginuntat ini anay temporarily sa iban naton nga mga komunidad dito sa may Metro Manila, especially mente dira sa may Metro Manila kay after sa Quezon City may pilaman ka mga komunidad ang ginpauntat anay because nga sang kakulba bala, the fear bala, kay tungod nga gin-profiling ini sila, ginpagadtuan sang aton nga mga kapulisan, may ginapamangkot, no? Kag ginapausisa kung ano ini ang movement nga ini, ayhan estilo naman ni bala sang Communist Party of the Philippines. So nasubuan lang ako banwa kay because nga ginuntat anay nila sa may Maginhawa Community Pantry kag sa iban man nga lugar dito sa may Metro Manila. So isa na ka obserbasyon nga nakita ta nga kung sa diin na kita mismo nagapamatok man sa among nga tikang. It is an act of kindness. Bulig ginabanwa sa aton nga mga pigado nga mga utod.
kag voluntaryo ina nga naginatagaan kag ginahatag ina sa aton nga mga utod man nga gusto niya nga magbulig, maghatag. Apang may iban nga sektor nga ginmalisyan ini kay tungod nga hindi halin sa ila, maybe this assistance or this ini nga ayuda did not come from the government, and so therefore any moves taken is always subject of suspicion. So nasubuan lang ako. May ara man banwa nga nag-viral, ini makadlaw kagid nga ma'am o kagid kag ambot mixed reaction. Kay nga may ara man banwa nga isa ka community pantry nga kung sa diin ginsulong sang anom ka mga kadalalagko, ka mga tambok pagani nga mga kababainhan, mga nanay, anom, sus na din ka nakita banwa, ginubos, ginilahiyang tanan-tanan, nga ginpamutang dito sa babaw lamisa. May nakita ako nga duwa ka tray, may nakita ko nga pagkatapos nila dumog. May isang nagalakat nga upod na isa ka tray nga itlog. Kag pagkatapos nila nga ginkuyaban ang among nga lamisa, pagkita sa sunod nga picture, wala gid sa may nabilin. Mayo lang kag ginbilin pa nila ang lamisa. So gapasalamat pagkanin tagiya kay salamat kay at least ginbilin nila ang lamisa. But banwa ang bilog nga mga inugatag kuntani para sa tanan-tanan bala, ginubos gin sang sini nga anom ka mga ambot wala huya nga mga persona kay ti kabalo ka banwa ang konsepto sa liwat kuha sa kinahanglanon sang imo lang ya kag of course bulini man ang kutob tubtob sa may mga kinahanglan man sa among pagkaon. Now amoy ni banwa ang nag kuha sa akong nga atensyon kag may isa man ka nakuha ako nga nakakuha man sa akong nga atensyon banwa. Iniblang may ara man banwa nga may ginbutang man ang aton Philippine National Police dira sa may Eastern Police District, no? I think this is in Metro Manila nga nagbutang man sang nag-intra man sang sining community pantry movement. So nagadayaw ako pag nagaupod ako sa aton kapulisan. Iban kag sa with the exception sa pila naton ka mga kapulisan nga ginbutangan nila ya kag ginretaging ini nilang iban naton ka mga community pantry pro saludo ako banwa sa PNP Eastern Police District kay viral man nga sila mismo nang butang man sang ilang man nga ululumisa dito sagwa sang ilang precinct kung sang ilang presinto kag nag-intra man sang sining Noble Community Pantry Movement, no? Now may ara man banwa nga namot man ako kay tungod nga ara man nag-viral kag magdagpadala man sang mensahe ang isa naton ka utod, balo ka mo banwa kung ano yang butang niya. Ari ha, tani silingya ha, amo ning ambalya. Tani may community pantry man sa wala uyab. Kuha sa gakinahanglan sa mga pigado, hatag sa makasarang. Amo tong ambalya sa mga tagduwahon da share man. Amo ni ko nga do nakayuho man ako sa sining community poultry nga pating uyab ya i-share ya kuno kag kung sino da sa aton nga may tatlo kun duwa palihog man kuno nga tagay man ang wala sang uyab. Kag kung sino na da nga hindi kasarang maguyab-uyab da iya taganay kag ipahulam nyo anay sang may makasarang. Hindi tuntok. Di nangas lang, hindi pro makasmile ikaw. Pero I am happy, banwa, nalipay ako sa sining bago abing movement, kabay pa, sundon man hindi naton.
kagkadamo na. I think ginasuguran na sa iba naton nga mga barangay. Dito sa may barangay Stefania, nasuguran naman. Kag sa pila naton ka mga barangay, nasuguran naman nila ang among movement. When you say of country, itong buot silingon banwa, storage mo, lugar bala o kung kwartoy na siya, from which ang pagkaon, dira na galin siling nila ang pagkaon nga ginahalinan sang aton nga pagkaon para sa aton lamisa. So community pantry, no? Amoy na banwa ang nag-viral subong sa aton nga mga social media. So updan naton. Now banwa gusto ko gid balikan balay ning aton nga issue sang kahoy. Laruhon ko gid ka gusto ko gid ipatpat kay by tomorrow I think regular session naman namon buwas na adlaw. May pasulod ako may plano ko nga ipasulod nga sulat address to the sangguniang panglungsod. Kung sa diin nadumduman nyo banwa nga may ginpasar kami nga resolusyon ginupdan inis ang aton nga mga kaupdanan kag unanimous ang among nga resolusyon banwa ha. Ano ini banwa ang resolusyon pagkatapos babi nga gintagaan namon sa nga resolution interposing no objection sa pangutod pagkuha sang mga kahoy apektado sang DPWH infrastructure projects. Okay? That was passed way back November 25, 2020. Take note banwa of the dates ha. Kay because nga klarohon namon nga when we passed this resolution, it was last November 25, 2020. And they started cutting the trees only this April. Sini nga bulan lang of 2021. So how many months have passed already? November, December, January, February, March, April, 5 months have already lapsed when they started cutting the trees. Okay? So meaning to say banwa, sang ginhatang gininamon nga resolution, it was before the fact of the implementation of the project itself and before the fact of the actual cutting of the trees. So, subject inaya sa gihapon banwa of compliance. Klaro ha? Of our resolution. Sa amon nga resolution nga ginhatag namon sa ila. Kag subject ina banwa compliance of the pertinent laws and orders of the land. Meaning, kung may mga layi kita regarding the cutting of the trees, like ang DNR orders, administrative order, okay, kung aton nga mga layida, etc., ini banwa subject for compliance upod sina sang resolusyon nga ginhatag namon sa ila. Nagasiling ako, kag nakita ko, kag ipabalo ko ang aton nga mga kapanan, nga ang pagpangutod nila was in violation on nabes gani siling ko sa aton nga resolusyon nga ginhatag ni namon sa ila. Why? Because ang amon resolution banwa is it only pertains on the cutting of the trees within the right of way limits. Road right of way o kon road projects. So I raised this question because ini banwa ang beautification, ini banwa ang sidewalk, ini banwa ang flood control project or drainage system. This does not fall within the definition of the road right of way or road projects. Klaro ha? Hindi niya lakip sa ginatumod na mo nga road right of way limits or road projects. And so therefore, clearly, ang pagpanguto din nila banwa sang kahoy dira sa mayaran net sidewalk o kung sa igadalan is clearly a violation of our resolutions na ginhatag namon sa ila. Kag also in violation sang administrative orders ng Department of Environment and Natural Resources. In fact, gani banwa nagasiling pa gani di ang aton nga DNR administrative circular nga kung mangutod kay mo kahoy dapat it should consider always the least number of trees. Hindi nga pag-ubuson.
tulokon yung gid na right of way na gid gani na siling ko ha. For all the more banwa kung higadalan hindi ya naton dapat pag-utdon ang amo nga kahoy. But assuming nga ara ina siya sa tunga dalan kag sakop ina banwa sa road ibway gasiling pagani ang DNR nga kung sa diin the design of road projects should always consider the least number of trees to be cut or to be affected. Pero kung di gadalan o kung butang tabi sidewalk, you cannot cut the trees. Amo na ya banwa ang pagtanaw ko. Kag of course banwa, and so therefore, nag-ubra sa gilayon tikang ang aton konseho because it was brought before the attention that's why nagapasalamat ako sa aton nga mga utod nga ginbitbit ini nila kag nag-viral ang ini nga pagpangutod sa kahoy. They did this during the weekend and then the following morning of Monday it's all over the social media and so therefore right there after banwa nag-gion ako kag tunan ko ang aton nga mga pertinent laws kag didto ko nakita banwa kag ginpasaran ini namon gilayon Wednesday. It was brought before the attention of the general public, including the officials of the city government. And Tuesday, nakadraft na ako sa akong resolution submitted before noon time sa Sangguniang Panglungsod, and we took it up during the deliberation during our regular session on Wednesday, and it was passed unanimously by all the councilors. Kag ano ini banwa ang aton nga resolution? It is a resolution requesting the City Environment Office, amoy ni banwa ang opisina sa aton syudad nga nagabantay, naga-investigar, nagatulok, naga-validate anything related to the environment. Nga kung sa diin paagi sa opisina sa aton nga mayor nga to make a fact-finding inquiry into the cutting of trees near the old Bacolod Airport. No, kag of course siling ko sa aton nga whereas under the Department of Environment and Natural Resources Administrative Order 2018-16 provides that design of the road projects should consider the least number of trees to be affected. Banwa gin-highlight kong road projects not sidewalks, whereas siling ko non-compliance to pertinent requirements as provided by pertinent laws and orders, the City of Bacolod through its Sangguniang Panglungsod may revoke or rescind pwede natmon bawion ang among mga endorsement o kung among resolution in the cutting of the trees for the specific DPWH projects. Kag whereas the cutting of the trees without the required permit by the DNR is punishable under PD 705 as amended. Butchiningon banwa kung sino na nagsala dapat kasiling kita nga they are punishable under the existing laws nga mo ining Presidential Decree 705. Wala kita banwa ang common siling nila ang pato-patos ang ibanda nga nagapanghugas kag nilabito kamot etc. no. In fact during the deliberations I said we need to remedy this, dapat pangitaan ini naton solution. We have already dipped our fingers into the issue. So there is no other recourse for us but to remedy this and make sure that no such untoward incident will happen again. Nga hindi na bala masulit. Nablati, anon mo pa na, kay nautod mo na to ang 20 City, KAHOY. Yes, admittedly, and I feel sorry for that. Nagapangayo kami isang pasaylo. Because all of us, all public officials, up, all the way down, halin sa national government, panaog sa mga local officials naton to barangay, etc., are just as equally as accountable and answerable. But yes, but then again, banwa, ang tanaw ko sinadiya tanan-tanan, we need to be forward-looking. Ano ang nakita ta, banwa, nga leksyon nga nakita ta di? Ining sa pagpangutod nila sa mga kahoy. And so therefore, banwa, muning ginapatpat ko, banwa, sa aton nga mga utod naton, nga mga gapamati subong ha nga one
Because of this untoward incident siling ko, hindi ito naman mabalik atong 20 city kakahoy o pila kakahoy nga napautod nila dito sa may dalan pag-Granada. Apang banwa masalbar pa ini naton ang sobra pa 300 ka mga kahoy nga ululot doon nila. May mga 300 pa nga mga kahoy banwa pending to be cut. Amoy na banwa ang ginatanaw yan ni Konsyal Gamboa. Kadua, klaro ini banwa nga mensahe. Tungod bala siling ko sa aton nga pagbantay. Tungod bala sa ginatawag naton vigilance. Alisto. Sa aton nga mga utod dire nga gindala dayon, ginpa social media dayon kag nadala sa telepangod sa aton nga mga opisyales both local and national. Hindi siya sa clear message siling ko sa aton nga mga opisyales both local and national. Upod na da si Konsyal Gamboa. DPWH, DNR, kag ang aton nga Community Environment Office. Lakip na ang aton nga local City Environment Office of INRO. Ang aton nga mga opisyales, mayor down to the councilors, down to the barangay, etc. That the people are watching. Hindi naton banwa dali-dalion. Amo na kun nga banwa nga although banwa siling ko, sad to say nga it is a national directive. No less than ang aton nga DNR chairman o kung secretary nag-issue administrative order nga kung sa diin gin-expand ni Secretary Simato of the DNR himself ining DNR administrative order 2020-6 nga gin-expand niya ang forestry code by gin-exempt niya ang pagpangutod sang kahoy for infrastructure build project of the national government. So we are not just fighting here, banwa, our local environmental office, but also the national government all the way up. Upod sang DPWH, upod sang DNR, dupod sang senro. Siling ko, ihan, may masarangan bala ni naton because kung tulukon mo banwa, biskan bitbiton ini naton sa Senado, kag reklamohon ini naton sa Senado, siling ko tilawan ta we will try. In the local level, sa sanggon niyang panglungsod, tinuan ta nga mabitbit ini naton, makapangabay kita siguro bulig sa Senado, apang banwa kung tulukon ta. On the other hand, sino bala ang DPWH Secretary how? Di bala si Mark Villar? Sino bala ang chairman sa Committee on Environment? Dira sa Senado, di bala ang iloyang nga si Cynthia Villar? Ang mga banwa ang masubogid kaayo. But apang banwa, again, I see this as a lesson. We need to be forward-looking. Sa sini nga pala buton nga April 27, imbitado ako sa grupo sa Pangas, alas 2 ng hapon, dira sa may Social Action Center. Grupo ini sa mga Catholic, grupo ini sa Catholic colleges and universities and environmentalists. So, matililipon kami to sa April 27, please, kayo off. Balik, kag alas 2 ng hapon, banwa, nga kung sa diin na imbitado ako para nga siguro nunan pagid namon kung ano pagid nga mga measures as a legislator banwa kung ano pagid nga mga ordinansya man kung resolusyon da nga pwede ko mapasar o kung ma-author o kung ma-sponsor nga ang ini nga insidente hindi na ini naton maliwat. Amoy na iya banwa ang pagtanaw ko sa sini nga issue. Siling nila afterthought ina kay tungod kung wala reklamo ang tawo siling nila kung wala maninin naton ginaksyonan correct for purpose sabi banwa of argument yes but ang pamangkot obligasyon ng balay ni naton sa mga opisyales o kung naton ini tanan-tanan ng mga obligasyon. This is the problem by everyone. That is why gapangayo gid ako kag bunabes nagapasalamat ako sa vigilance sa mga utod naton nga nakita na nila kag ginreklamo gilayon na nila mo na kung nga na napukaw kag natukiban ina ni Konsyal Gamboa.
Afterthought, yes. But banwa turokon taman nga ang violation sa mga pagpangutod sang kahoy was also a violation after the fact. After the fact bala nga ginhatgaan na sila sang Rono nga kung sa diin ginpangpangutod na nila ang kahoy pagkatapos na mo nahatag sa ila ang Rono. So we can only remedy the violations only after the violations was committed or is committed. Hindi yan dito pa lang nga daan sa puno kasi wala pa to yung violation. We made sure banwa mo na ako nga pardon me nga siling ako ya kag ginapabalo ko sa aton nga mga utod nga purely ministerial because ang ginapresentar sa amon requirements, documents. Wala pa sang violation nga gin committer ining DPWH. But we made sure that all the papers, all the requirements are complete. Kagdala na naman sang endorsement coming from our local environment office nga kung sa diin nga amoy na kung tani ang magatanaw, maga-supervise, maga-investigar, maga-monitor kung ayhan na it is within the pertinent laws and orders or within the resolution nga ginhatag ini namon sa DPWH. Amoy na banwa, of course, dependent man ang sangguniang panglungsod as a body sa rekomendasyon nga ginhatag sa amon o ginpresentar sa amon sa aton nga chairman do Committee Environment nga nagkandak sang among nga public hearing consultation nga kung sa diin imbitado ang tanan-tanan nga mga stakeholders. So therefore banwa dira mo makita banwa nga the function of these sangguniang panglungsod is purely ministerial. We have no other recourse but to approve for as long as all the papers are in order. Kompleto ang papeles. Puti kung tulokon namon may ara man endorsement. Alin sa aton nga local city environment office. May ara man siling recommendation from the SP Committee Chair on the Environment. Gitanaw ang mga papeles may ara man ECC, etc. And so therefore, banwa, we have no other recourse but to approve. Once gani nga makita na mo nga ang papeles kompleto, but the violation always is committed after the fact that the Rono has already been issued. Rono namon banwa is November 27, 2020, nagligad pa nga tuig. Ang violations, buong pa lang yan nilang ginobra. But we immediately pass a resolution, banwa, correcting that such has to be investigated or inquiry, not an investigation, banwa, wala man kami diretso para investigaran ang national office, especially DPWH or DNR o Senro. No? Mas taas na yan, ilang opisina, sang sa amon, and so therefore, the least that we can do is to request respectfully, in fact, even wala man kami diretso nga mag-demand paganit sa aton nga local environment office, because they are a separate branch of office, executive na sila ya. We can only request respectfully, pangabay lang. Amotong tenor sa akon nga resolution banwa, we have to understand bala the functions, the duties, and the limitations sa isa ka opisina. Hindi kita makapinagusto di kagdalom naton sa emosyon ng tanan-tanan, kundi we need to follow the protocol, the procedures and process has to be followed. And so therefore, ang akong resolution, requesting this pangabay sa INRO, sa aton nga City Environment Office, paagis sa opisina sang mayor nga mag-conduct sang fact-finding inquiry. But tulingon banwa, in the investigation, kasi you cannot investigate gani ang national office, but then inquiry, make a representation sa sining nga mga opisina kung diin kita nagsala. So, nakita man sang aton nga mga kopdanan ang rationally why it has to be done in such a manner nga amo ini ang tenor sang aton resolution kag so therefore they appreciated kag ginapasar ni namon unanimously with no objection, with no abstention, with no objection. Amo ini banwa, but banwa ri dugang nga impormasyon banwa sa aton nga mga utod. Again banwa, suliton ko, wala kita nagapanghugas sang kamot. We take the cudgel, we immediately acted. Otherwise tani ginsilig na lang to namo kag ginhipsan, no? We pass a resolution immediately after the commitment, they committed the violations. And
nagtuon pagidugang si Konsyal Gamboa kag banwa amo ining natun-an ko kag nakita ko. Base banwa sa pila naton ka sources, kundi inbilad kita nagakuha sang authority naton. Bisang gunyang panglungsod, in particular, din kami nagakuha sang authority namon. We need to have, dapat balo ka banwa, before you do or act on something, dapat may ginabasihan ikaw nga layi. Okay? I hope naintindihan na sa mga utod naton. There must be a basis of law before you do something. Kung ano bla, kung authority, sino naghatag sa imo authority? Sino ni naghatag sa imo power para imuon mo ina? Those are the basic questions nga ginapamangkot. Nakita ko banwa nga kung sa diin, sa akon lang jutay nga pag-research o pagtuon, banwa, all the while I thought that din nga may ordinansya, sinada nga nag-require sang rono. Gintunan ko, nakakuha ako sang kopya sang among nga ordinansya banwa, ining climate change ordinance, Earth Day ordinance, ining watershed ordinance, amo ni nagaproteher bla, nagapromote kag support sang aton nga environment. Would you believe banwa there is no such provision nga kung sa diin there is a requirement of isang guniang panglungsod resolution interposing no objection o kunrono? Wala. So as early as before this, gintanaw ko na ya ang aton nga DNR administrative order. In fact, amo ni ang contention sang akon nga argument sa mga nagliligad nga mga regular sessions because nakakuha ako kopya kag ginbasa ko ang DNR administrative order number 2018-16. Wala man ato banwa nagasiling nga ang sangguniang panglungsod rono is a requirement. Only an endorsement of the local government unit. You mean to say, mayor, not in the SP, excuse me, hindi ya SP, but the mayor. O kon ang aton nga local environment office. That is why ang mayor mo nang nagahatag sa ila permit through the endorsement of our city local environment office. So there is nothing in the DNR administrative order nga nagasiling nga kinahanglan nyo pa papangayuan sang rono ang sangguniang panglungsod. Kag gintanaw ko banwa ginbasa to as early as before. To as early as March 10, 2021 banwa may kopya na ako yang daan sang provision o kung section sa Local Government Code of 1991. Kag ang the only thing nga nakita ko to with regards banwa on the requirement of a sangguniang panglungsod, related abe sa sangguniang panglungsod o kung SP, amo ni nakahambal dito. The sangguniang panglungsod shall enact ordinances and pass resolutions to protect the environment and impose appropriate penalties for acts which endanger the environment, etc. So and so. But silingon banwa, wala rono. No request or no requirement for a resolution interposing of no objection. Ang nagasiling lang diya nga is shall pass or enact ordinances and resolutions to protect. But there is no such mention whatsoever nga gina-require ang sangguniang panglungsod for a resolution of no objection. In all the sources, wala ako sa may makita banwa, therefore, unless, of course, nga ginapa-okay ko pa to sa akong opisina, ginapamangkot subong sa INRO, kung ayhan, ano ang ginabasihan nila nga ang nangayo pagigamo sa amon, sang rono ni nga wala manggali mandatory. There is no law as far as I'm concerned that requires a rono in the cutting of these trees. That is why, banwa, sulata ko ginit buwas ang aton nga sangguniang panglungsod, nga kung may himo, i-review ni naton liwat ang aton nga mga layi, ang aton ordinansya, because there is no such mention there ng SP requires the cutting of the trees requires an SP resolution of no objection. Now, another thing banwa, guidelines governing the conservation
of the fruit-bearing trees. Specifically, the requirement for cutting of the trees permit for public lands. Baloka kung ano ang requirement nila. Only in endorsement coming from the local government units, namely, amotong hambal nila, klaro kayo banwa, barangay resolution of no objection, RONO, from the chairman of the barangay, from the mayors, municipal or city mayor, or governor. No such mention of sangguniang panlaliwigan or sangguniang panlungsod. So, sini banwa tanan-tanan, ginakulate ko ni banwa, ginatipon ko, ini tanan-tanan ng mga dokumento kung research ni Brata. Kaya because banwa, you know what, I would rather suggest na indulaon na lang nina to nining no request from the sangguniang panlungsod. Kung wala man lang kita siling ko the mandatory requirement coming from the DNR or coming from any pertinent laws or orders. Because we are purely, kung sisipon ta banwa, purely ministerial malaning aton. Kaya tungod banwa no itong ginambal ko kagina, wala man kita yung monitoring authority, why man kita investigative authority, why man kita yung police power, why man kita yung siling ko nga may ikasarang kita to make an ocular inspection, etc. to validate the cutting of these trees. No, none of that. We are just simply policy-making bodies. And so therefore, iniya tanan-tanan, iyan niya sa executive branch, let's give it to those, give to Caesar what is due to Caesar, and to us what is due to us. Kaya ang ato niya banwa is policy-making body. We are a policy-making body. So isay na banwa nga yun ko sa aton nga mga opisyales, kung may mga comments, paliw ko gani, print, kagay basahon ko ang ilang mga questions. But so far, banwa, gusto ko lang klarohon ini sa aton nga mga utod. With regards bala sining pato-pato nila nga kuno abi nga part man kita sa pagpangutod. But you know, banwa, I hope you should understand the procedures and the limitations of each and every offices. But clearly, banwa, during the actual cutting, nagambal ang aton nga layi, o nga mga order, nga the presence, please take note, during the actual cutting, o sa pagpangutod sang kahoy na mismo, o sa sina nga Sabado kung Domingo nga giningagaw nila pangutod ang 27 ka mga kahoy, dapat ang presensya sa aton nga environment officer dapat ara ato didto. Presence and with actual supervision. Amoy na iya banwa ang ginahambal sang aton nga layi. Nga ang presensya sang amo nga mga opisyales, environment officers, both by Senro and Enro, gina-require ang ilang presensya during the actual cutting of the trees and with close supervision. Kaya sila yung magatanaw. Hindi yung mga konsyal, daw naluoy ako. Balo ka banwa, I am just trying to explain here the procedures and the process. The authority, the power, and the limitations of each and every offices. Ano ba ang mandate nila? Ano ba ang obligahon, maobligahon naton sa ila, sa isa kag isa, kahit hindi man na pwede nga magsinalamo na lang kita. Councilor acting to be executive or acting to be mayor, no? We cannot do that. There is may delineation between the functions and duties of each and every one. Amo na ko nga, mag-guesting kita nga ang opisina sang sangguniang panglungsod, amo man sa judiciary or sa executive, they act as check and balance to each and every offices. Hindi ya pwede nga pati ng obra o kung function o kung power sang mayor o sa kupon ta pa. Kaunon ta pa, no. No. Anyway, may ara kita nga mga kuan may mga are sa basahon ko are ay Ma'am Sinaida Tumayan, no? Please konsehal, basaha man amon komento kag reklamo
sang mga driver sa barangay Handumanan terminal nga ginapabayad sila sa terminal kada kaya 5 pesos na sa subong bawa. May 50% ang seating capacity sang pasahero, social distancing, kapigado pa. Wow. Ang mga drivers naghatag na petisyon. Until now, gahulat kung saan o mahatagan schedule ni Konsyal Dindo Ramos sa amon ni mga drivers para maka-public hearing sila. Copy furnished na ni sa DILG. Please, sa tagiman, Chimpo, na mabasa amon comments. Thank you and so much. Yes, ma'am. Yes, in fact, I was the one who endorsed the letter also to the office of Councilor Dindo Ramos as chairman sa Committee on Transportation. No? So, tani kung makapangabay bala kita nga makapadala kita representation sa opisina ni Councilor Dindo Ramos, ako gina-follow up ko na bulo ka to, paray lang man mo. Ang amon nga opisina, ginapangabay man na sa akong tong empleyado to, ang opisina ni Councilor Dindo Ramos. So, kung mahimo, ma'am, kindly send somebody, an officer, ikaw abi, kung mahimo, para magrepresentar, to make a representation sa sininga sulat nga hasta tubtob subong wala pa naton ini naaktuhan. But I will do the same thing, no? I-request ko karon dugay-dugay pagkatapos ng programa ko, tawagan ko ang opisina ko, may empleyado man ko to nga nagatiner nga i-follow up sa liwat ang ini nga sulat. Kag kun nga ang hasta tubtob subong wala pa ini napauntat ang pagpanukot nga 2 ka pesos sa aton ng mga pobre nga mga drivers. Okay? Rest assured, ma'am, follow up ko. Now, gaupod man sa aton si Harleen Joy Lopez Polvos, good afternoon, Councilor. Cowell, good afternoon, Sir Councilor. From Nicole Prio, Jehinhi, good noon, Sir Councilor. From Roy Gia, watching in Granville, Mansilingan. Waste of time to talk about community pantry, Sir. Total, lahat naman siguro naka-Facebook, alam na yan. Please focus on concern ng mga pumuliyo dito. No. I'm just making a report. No? Tons in Innova. Terminal sa Handumanan. Yes, that is true. But you know what? Don't worry. Kung hindi natin matapos ang ining issue sa sinibing adlaw, we have all enough time. By next week, by Thursday, pwede na ito ma-take up. But allow me to take up all the things na dapat gidman halambalon, no? Hindi lang ang concern sa isa sektor, hindi lang ang concern sa isa katawo, kundi at least makita man balas ang tanan-tanan ang concern man ka nga atong dapat atubangon. Okay? From Just Aiko Paypa, good noon, Councilor. Tani bala kay ginapang tapas Jeanine Lopez. Nila ang kahoy, ang mga dahon nga nabilin, ginlimpyuhan man nila para tinlo man tulukon. Ako ya gani, ma'am, hindi nagigani pagtapos ang pagtatapaso ng kahoy. Pero first ang aton nga clean and green, ang pagpalimpyo sa aton nga dalan, dapat lagson man nila. Yes, I am one with you. From Meg Ed, good noon, Sir Wilson Gamboa. From Dayan Rublico, good noon, Sir Wilson, watching here. Bao, Kabangkalan. Yara kita nga televiewers all the way from Kabangkalan. So, Banwa, isay na Banwa ha, nga i-take up ko ang sulat ko to SP regarding this Rono. I-review ko sa liwat kung ano ayan ang amon nga ginabasihan sini. Is there any law o governing ining requirement sa nga SP Rono kung wala? Kung wala lang man siling ko, I would rather dispense the requirement. Kag hindi ko na ya, kag I will surely make a manifestations that all the affirmative votes nga ginatag ko preceding, no, sa sunod. Pagkatapos nga na sa wala pa na implementar, gusto ko nga dulaon na ya. Because nga we are merely siling ko ministerial. Ining function ta nga ginaobrata dumduman nyo to Banwa nga na-suspend kami for 1 month because of this Rono thing.
nga kung sa diin gintagaan namon pabulang ang isa ka barangay. Yes, but subject of course sa tanan-tanan ng mga requirements o sa tanan-tanan ng mga laws, etc. Totoo galing niya kay may kapitan niya nga ginsupak niya ang lay. We only allowed them to do the barangay pabulang within the period of 30 days. But yet, after 40 days na gani ang naglaps, nagpabulang siya using this very same runong ang ginhatag namon sa ilap. Kami pa yan na-suspend. Because they are not following the rules. But do we think, babangkot, may monitoring power pala kami sa sining mga barangay officials, making sure nga they will follow the runong nga ginhatag namon sila? No. No. So muna banwa, that is the logic there or the rationale why nga gusto ko nga hindi na lang kami maghatag sa rono because it is first of all before the fact of the actual cutting of the trees. We have no control, supervision or monitoring authority over these things. And so therefore, I would rather suggest nga itugaan na lang natin niya sa executive branch who have all the powers and the authority. In fact, office under him to make sure that all the laws and the orders are complied and are followed. Wala kami na banwa kapasidad to do that. Even the office of the city mayor. We don't have the capacity, meaning wala kita tao sina, wala kita personnel, wala kita resources to conduct all of those things. Policy making lang kita so therefore we would rather I would rather suggest to the members of the Sangguniang Panglungsod na let us dispense with this rono-rono. Now, may ginapamangkot ini di banwa sa akon, sa isa mang kagrupo, isa-isahon ko lang ini nga pamangkot ha. Is there other documents related to the cutting of trees at Singkang? Yes. Ang barangay rono is required in one of the DNR administrative circular nga kung sa diin the barangay rono is required as well as the requirement of endorsement coming from the mayor. Wala yang ginatumod ko, wala yang requirement for rono coming from the Sangguniang Panglungsod. So far unless may pakita kita mo kamo otherwise, then I stand corrected. But so far sa akon niya nga ikasarang, sa akon niya nga pagtanaw, sa akon pagtuon, sa akon nga pag-research, wala ako sa may makita any implementing rules, regulations, or orders coming that the SP rono is required. Now, ining mga ordinance of Jusel Batapa that protects, promotes, and supports the environment. Yes, ining climate change, Earth Day, kag watershed, wherein I am also the co-author. So, but there's no mention of a rono provisions requiring SP to issue a resolution of no objection. Ginbasa ko banwa. Now, executive order stating that there must be DNR representative present during the cutting of trees. Yes, this is DNR Administrative Order Section 3.3. Basahon ko ha. Para klaro. Ano ini? Dated July 18, 2018. Under Section 3.3, tree removal and relocation operations, including turnover and transport of logs, shall only be done under the presence and close supervision of the DNR. Correspondingly, the DPWH shall shoulder all operational costs. Klaro, banwa? In the presence and close supervision of the Department of Environment and Natural Resources. Now, what are the other documents necessary for us to defend and explain the facts? DNR Administrative Order 2018-16, another the DNR Administrative Order guidelines governing the conservation of trees, specifically requirement of tree cutting permit for public lands. Amoy na banwa ang aton nga ginabasihan ng mga DNR administrative orders. Number 2, local government code. Ginbasa ko na banwa sa inyo ang provisions ang aton nga local government code
na kung sa diin, it is also on the issue on the protection sa aton nga environment. But there is no such provision in the local government code o regarding the sangguniang panglungsod resolution of no objection. So wala. Now, ordinance. Tiyan mo itong ginambal ko kaginabanwa, may tatlo kita ka mga ordinansya related to the environment. There is no also such provisions nga kung sa diin ang sangguniang panglungsod runo is a requirement. Okay? Ang pamangkot, Councilor Carl Lopez attendance document that would explain the following. Okay, number 1, why did the council approve? We approve, the council approved based on the following. The endorsement to cut trees by our local environment office that does the verification and the inspection. Amoy na banwa ang ginabasihan namon on the best. Ikadua, ang SP Committee Chairman on Environment who conducted the public hearing consultation involving or inviting all the stakeholders and its recommendation. So ini banwa ang ginabasihan sang sangguniang panglungsod as a body. Amo na kun nga ang ginaprubahan ini namon ang amo nga runo. Paper works, paper documents. Kag of course ang mga submitted documents to us by the DNR and by DPWH. Okay? So kung makita namon banwa nga kompleto ang mga requisitos, we have no other recourse but to approve it. Because again, sa liwat, administrative ang amon nga function with inang amon nga function is purely ministerial ang amon nga function in the issuance ng runo, ministerial. Paper documents, papeles. Okay? For as long siling ko nga kompleto ang papeles, wala kami sang recourse but to approve it. Kadua, who is liable? Who is liable? Banwa laton to ang resulta sang inquiry sang amon nga local INRO office. No, para nga matagaan gid sang insakto abi kag nakakaigo nga hustisya o kon due process. Before I will answer this, I would rather wait first for the inquiry nga gin-conduct sang amon capable sila mo. They are the one who is capable of making the investigation, who's the one making the inquiry or validating the documents, etc. So ulaton ko na lang yan before I will answer you this question. But banwa, di kabalo ko kung who is liable here, but I would rather wait for that report alin sa aton nga local INRO. After all, ang mayor mismo nagdeklarar nga nagpabalo sa aton nga pati ini which has the capacity and the power to do that will conduct an investigation. And our city legal officer, I think will spearhead the said investigation. Ulaton nga namon. Okay? So, was there violation or illegalities who made the violation? Yes, clearly. Para sa ako niya nga point out ko during the last 2 regular sessions nga they violated nga kung sa diin the right of road of way only was given to them based on our resolution, and yet gintandog yan nila ang dalan, ang migadalan o kung ang ato nga sidewalk, which is clearly in violation of our resolution. Clearly, it was a violation of the DNR administrative order regarding road projects. No? Going back to the question, personally, yes, I feel that there was a violation, and so therefore, an investigation is forthcoming. And again, saliwat, based on my resolution, whoever is found guilty or in violation sa order kung sa resolutions kinatag namon, they can be liable based on certain laws. Okay? I hope na answer ni nako ng mga pamangkot no nga ginpadala lang ni sa akon via mail or via email kag via sa akon nga Facebook account. Kinisa-isa ko ang mga pamangkot. Okay? So sa liwat banwa, sige ang pagtuon ko ha. Ang may-ari ako di banwa ang Executive Order number 23.
Yes, ari na ang ining order banwa that endorsement from any of the following LGU officials. Balik ako sa liwat sa pamangkot. Ari na, I was able to get a copy of the said executive order, which is number 23. Number 1, barangay chairman. Number 2, municipal, city mayor, or provincial governor interposing no objection to the cutting of requested trees. So there's no mention here of the Sangguniang Panlungsod, RONO. So what is there? Why do we need to issue a RONO? So I would rather nga dulaon na lang na ang resolution of no objection or interposing of no objections coming from the Sangguniang Panlungsod. After all, the executive order, the administrative order, the local government code, the ordinance does not say so na kinahanglan gid ini namon o kun ninyo ang among resolution coming from the SP. Okay, so I think wala na kita time, no? Thursday nga adlaw, may topic kita. But banwa ari lang ha. Hindi mga inadlaw banwa, kindly send me your comments. Kung may mga comments kamo banwa parte sa performance ang IPM. Amo ni bilang nagapanghakot sang aton nga basura kag ang iniblang naga-maintain sang aton nga dam site. Kindly send me that paagi-abi sa aton nga messenger da anything that you can comment about the IPM performance, because nagpangabay gid ako yak sang nagligad nga si Man that prior to the ratification of the contract, we need to get the presence of a representative from the following IPM, okay, from the legal office, from our legal office, katatlo from our inang naga ano ganyan nga opisina, from our inang gapanghakot bala sa una basura ta, from our local nahubog ako sang sagay ka mention sang sinro I forgot, dali lang kita ining ato lang akwan na coming from the GSO, ang Bids and Awards Committee, ang nag-awards ang among kontrata to IPM, kag ang kapat nga pangabay ko, a representative from our inang nagahakot basura bla, nagabantay sang aton nga kwan, sang aton nga dam site. Anybody can help me out? Wow. Dali lang gid. Anybody? DPS. Okay? So, 4 representatives banwa ang paabuton ko because I personally requested before the ratification sa mga contract, representative from the IPM, representative from DPS, Department of Public DPS, the Public Services, DPS kay Ma'am Daping, kag of course from the Beach and Awards Committee, the one who awarded the contract to IPM, and of course representative from our city legal office, because dua laman banwa ang akon nga gusto nga pamangkot sa ila. I told the chairman of the Committee on Laws, no, Councilor Dindo Ramos, why before the ratification of the contract, because ang gusto ko mabalaan ang ilang performance numero 1 kag ang ilang efficiency in the collections and in the management of sa aton nga dam site. So why na kita time ha, don't worry banwat, sige pagtuon ni Konsyal Gamboa abulig sa aton nga mga utod nga nagabantay man upod sa aton kag nagapabalo sa aton. So wala na kita time, madamo nga salamat, kag mayong hapon, mayong ugto, kag mayong aga sa inyo tanan-tanan. Ini si Konsyal Gamboa nagahatag sang dako kag madamo nga salamat.